because niya sir, isa to siling mo ti do may pika-pika nga ginaubra no. So may way patabi nga ti padaluman ta na Madrid sa mga like sa mga sa Mambulok sa area sa Mambulok nga ti do ay nagani nga binaha. May plan kita sir nga para nga bisan paano makuha naton, ma-minimize ta ang baha. Well, ang amon na sa Pons ka kabudlayan, may gamit kita nga na bakal namon na sing about almost 2 years na siya eh. Mga 1 year pa lang din, no? Ang iba namon, hindi naman sudlan Pons, kahit tungkod nga tinako na siya kahit tangkidig sila na kanako mo. Nagalo taos tube. Amo mo na isa, no? Kahit kanin 35 sudlong namon na hasta dara sa may taytay sang hindi nakatabok sa taytay sing kaysa ano na yun eh. Inubo na lang iyabla sa log, no? So, amo na isa sing kabudlayan, pero dapat makatani nakuha kami sining isabla nga di gumabla yung excavator. Galing kasi hindi na kami pwede. Kaya tungkol di eleksyon na, mabaning kami na, sinuduan kami sa bidding. So, wala lang kami nagpadayon. Nga isa sa equipment kayo na. Okay. No, so why man na doon ano kadugay abi nga daw nagtiner sila anay sir halin sa balay na nakabalik sila. Why man kapag kaaga tawag na minsan nga DSSD mga alas 5:30. Kabalo naman yung TPNC da amon ti mga libot pabdo na dayon ng DSSD anytime of the day o naman sa oras. So na responde ang team namon nila sa mga tao dito. Na reglara ding sa puro pagka alas 10 iba to napuli na mga tiwaway ganit tapos ato pagkaon nila kaga nakuha ang ilang mga relief assistant kasi nga po natag kami sing banit ticket nila Ponce nang kit na complete sa balde lang may pwede ka naka kompleto na siya walyatan sa na face kompleto pati sanitary napkin na ipon po ganina eh. So, amo to kita nagtag mo sing hapon kay basta para sa 25 ka pamilya. Okay. No, so mula ni galing ang Bacolod kay may kiniiyam na bala Sir Jom nga magbaha in a matter of after sang pagsaka sang tubig 30 minutes 1 hour. So why na? Subside na. Well, amo na po sa aton sa landigan mo. Kung mo para bibahaan di Lacson for example or iban nga ba dalan diri sa Bacolod. Kung mapagwa mo tubig sa sunod sang tunga sa oras o kung magnubo ka da, nanin sila ang imo nga drainage mayo na tinuan mo. Muna siyang gauge namon. Kaya bisan ano mo, mo kadako ng burong mo kung puno mo na siyang basura, why magyapon pulos. So, na-maintain ka namon niya po ever since nga pinuan namon. Kaya at least nagdungan ini natasan ng jutay ang paninlo sa nagligad nga binulan tungkol din may pandemic kita ano. But pagkatapos nga nagkanay-kanay na balik ng team ko, gin-split kong 2 ka team, isaya para sa pandemic, isaya para sa clearing ug bakwa na kasi ko ba nag-ulan-ulan na ni. Siguran ta na tinlo. So gintinlo na namon sa mga mayor na lugar. Kaya masani ka na bahaan. Amo na nga mo hindi mo Stepons. Okay. Sir, doon ulit patamo ang diri sa Carbek nag-awas may gabi tubang pati tubang sang bumuradyo sir nabuo tubig dio. Sakto na kay nakaging team namon nakagabi. Ila na po sa tuloy may plano na datani nga ibutan sa pikaman. Sigaling kasi man madayon tong pundos ng DPWH. Okay. Tungkol nga ti kwa na da po sa tuloy bilis na ano data mga baning? Dapat na nawadan kwata. Nawadan kwata. Kaya tungkol nga yung propose na namo na sing last year pa. 3 na po sa lugar mo, inandang sa Carbek, inandang sa may, sa barangay 40 lang, pakadto na sa Abad Church. Ang total sa nga cost, kaya yun pa, after sa amon research sila, tiway na kami pundo sa syudad nga sa ako na dito Sina. Ginayo na muna sa Office of Civil Defense. Nga mabuligan kami, no? Hingilaman na sandigan kali, DPWS niya kung yung pundo, wala na yan madala na sa 441 million tanin na po sa project. So, why na? Hindi masudlan na po, pisan kwao na mo na padaluma na mo na siya da. Tungkol din ng sa Carbek na, makasubaga mong kuha na yung mo. Ang isa kasubalin sa Lasal, gabunggo na rin sa Saint Scholastica, terde ang taga Saint School kay Gamay. Paskog yung tubig alin sa Lasal eh. So, gabalik yung tubig na kanto na to, daw anong kabalayan na sa Kapitol din ang nabahaan perme mo.
sa kapitol din ng mga balay, daw anong na nakabalay nga tagahawak ng tubig na kung mag-parustong gabi, sigurado tagahawak na itong balay nila da. Oo. Oho. Okay. No? So, ang kwan aresero, kay gusto ko nang ipalabot ni sa imo, ang diri sa Carvic, siguro donunid na ang pika-pika na di, kay kundi kung mag-awas na di sir ang kwan, ang tubig. Ang problema, sa nang ginakitaan ko na da, ang tubo, nga, ang tamburong, nga ginagyan sa tubig nga magbalik na kung mag-subside na amo nang perti kagamay. So manatani sir ang isla naton da no padakuan ang tamburong para kung magsaka man tubig ti okay na kung magsaka pero kung mag-amat-amat na sa iya subside madasig ang pag subside. Oo. Sakto na po no galing kay mo ng sistema. Una hindi ko na nakabukad sila tapos sa national road na. Ha? National road. Okay. Ini ang dito sa dito munti masulod ka sa Carvic. Pagabot mo sa Carvic may private property nga may tamburong na da nga palapos dito sa creek. Amo lang isa ang inobra ko na nadula na dahil isang building na Atsan lang mo. Oo, Atsan. Atsan. So may magwa na no stasyonan na lasmang mo. Isa pa na sa mga naghalit da. Hindi bot na mo na actually post. Amo na ang pang reglaho na ng mga buo sila da. Pero ilang taon namon kay mga ipagpenda permiso sa iba nga may iba na po siya lagyan nabutangan na pader. Napadiran siya so ang tubig hindi kasunod dito sa piyak pakato sa subato may pader na. Amo nang damo kami sa problema na like sa dress pa no kay demo na may pader. So hindi ko man mapulpog na yung pader katao na kasi ma-preso block na ginagyan sa tamburong ni sir, I'm sorry. Ang ginagyan sa tamburong palapos to sa creek, alindi sa basketbulan sa Carvic, private property na da. Siguro ting barangay ginana maka-intervene na da. Amo magani isa pa gina no. Kaya kung nambal palapos nga basketbulan kasi kapila na ko kagid na kay galagtaw ko bedasing kalibot kami dito sa piyak. Di sa mong post, may problema po dyan kay medyo na construction na dayan ako sa punta mo. Nabla sa Buri Road doon adalan. Kaya tali doon na kapitan ni Masulod. Masulod na mo itong amon excavator. Kaya medyo na obra itong building sa bungto. Hindi na kami kalusot. Okay. Kita ko na. Mo isa pag yan isa ka problema. Kaya daw mga uong sa mga nag-lusot-lusot ng mga building. Yung kami makatinlo tani yung mga maghawan lang. Kahit kung mapadaluman mo na po actually, ang sa Carvic na, hindi na tani magtamag yung kataas ng tubig na. Kaya actually, kung nagtindo ka labi mag-adyo tayo ng tubig, pwede mo na matabok ka na hindi ka nakalabot sa tuhod mong tubig na Dari sa tiyak, hindi nalapit sa may active group na. Hindi na tatama ka dalon. Kasi soon niyara na tika-pika ang active, pero pwede ka gamay. Daw ay gani dua kadupang kalaparon sila. Puno sing lamon la. So amo nang tani intiloan namon. Galing problema hindi way kini agyan gid. Way kini agyan nga hindi mo may makagi sa Capitol Berg hindi sila gusugot kasi magupadala nila sin amon nga makina nga ini. Okay. So last day sir political season subong daway na sang brown iguro mga tikisepe kontra sa politika sa administrasyon kasi lingati daw magamitan gid ni anong imo nga masiling sa ni sir? Well, ang iban siguro masiling sa nga tigyo na baha naman na makulod. You know, ang bisan kami mismo kami ni Melving nagsiling hindi why kami ka pasalig niya hindi kita magbaon. Bahaon kita kung bunukan kita sa ulan nga madamol. Just like any other city in the world, that's most Sydney, Australia, ganing baha, no? New York City nga, advanced country, advanced city, gabaha, unabla. Kung kontra mo yung sa nature na way, kaya may maluhod ka na gid lang niya. So, bisan sino mga gwapo, mapungkoda, kasi lang yung mga scientist, kay mga eksperto. Kung Manila, mga sa magkwati, wala gid. Kaya taga Manila, hindi ka nagsolva sa yung baha na to, dari pa sa aton. Wala lang istorya, iniregaling kati, election so hapos pa na maghambal pos mo pero as to actual situation kami nagsugod ng suguran may procedure na kami nagsugura na yan namon at sige yun lang namon na yakon na para ka nagyapon sige okay sige at least Sir John thank you gid no sa saring time kag may gabi sa imo okay boss thank you gid okay Sir Mr. John Mare Vargas
no, ang cluster head sa disaster management kay executive assistant to the mayor sa pag-assess ang sining baha, no. So ti nadiristurbo gamay ang mga pumuluyo naton, no, ka inas ang kagahon pero sang pagsitirha sang adlaw, no, balik naman sila sa tagsa nila kapuluyan. Muna ni galing, no, ato no ligmat lang ta kung magtupa ang madamol nga ulan kay may mga posibilidad nga baga-baha gid. Isa di ka law Lacson ni area na nagabanaha na, no, Libertad, Lacson sa downtown, no, gabinaha na kataas tubig da barangay 4. Uy ka inagali isang aga, no, bumulit, no, dira sa may reclamation area. So pagsulod ko sa bread ko, no, nano man nga didto man ko yan nag-agi sa exit to bumbulit. Palampos pabalik diri sa may isa ka mall, no? Sus kalaba-laba bumbulit sang tubig nga ginagyan ko mo. Siling ko ba si mapatay ning ako ang angkar ni karon? No? Pero duway ba na kay kanubo malanggit no? Nakalabot bang ba to? No, mga kuno to mga la 6 pasado. Kay na. Oh, so tibisan din ka lang diri no? Diri sa tubang sa radyo ng Bahaman, no? So as always, ang Bacolod, hindi na karon Bacolod ko ay gabaha. Di ba? No? So, ang nami lang kay naga-subside gila yun. Why na gatiner nga mambal kabi, no? Mambal kabi inura sa pagtiner, no? Nang wala untat, no? Ang pagtiner sang tubig, no? Hindi, no? So kundi kadasig lang. So mo na solusyon ko ako kapila ko na ni nga gina dala diri ng issue pero do I gid, no? Mayo guro buwas interviewon to si Kapitan Arturo Parinyo no? Sang Barangay Mandalagan. Kay sakto man sa presidente sang Carvic kag di ba may subdivision pagidanda nga apektado man no kung magbaha di sa Gwa di sa Carvic ni sa Gwa, no? Kay may alternative nga dalan to sa Pihak, no? Kay suba na to sa Pihak mo. Oh. No? So conforme makamo sa akon nga suggestion kay Mr. Jomari Vargas nga hindi tayo salingati ang syudad hindi magtandog kay kumo national road ina DPWH sa may deber na arila mo na solusyon kagamay lang gid, no? Kay kung may kwarta ko na lang ning mabakal sa tamburong kag mapaobra sa damo, no? Gali kay ti ultimo man lang kita binga pigado or medyo general kun kita trabaho ni man ta kaon, no? O man ta income man, oh, no? So, sa totoo lang, no, kung ako lang may kwarta siya, ako na yung paubrada. No? Kaya daw kapila na kabisis, daw ay man, tiyabot ko na palabot man ni sa barangay, i-relate tabi kay Presidente Dulos, ni may kwit-kwita si Kapitan Parinyo to, no? Abi ang kakanang-kanang nga salakyan ni Kapitan Parinyo, ilusob nyo da abi kung magbaha, be? Di ba, kap, daw kayo nang inang ng salakyan mo kuno kapaw, no? Pag ugalit na, tinakabakal nga sikap sa lakyan. Pero iya man na, kuldo iya man na nga personal nga kwarta pero tingaton lang iya bala, no? Kuan kita pa impress sa tawo nga nakabag-ong aton nga sakyan because ni. Pero ang problema gyud sa ban di ta masolusyonan nga daw pila na kabisis, no? Ako personally nagtiner ko sa Carvic for almost pila, no? Almost 15 years. Pag tiner ko manda, Kuya tada biyo nag-alyak siguro sa subong piktado man ta di ba? No? So, abi kuanino ya, no? Si Kagawad Paul Anyebe daw permi nagapamati sa aton daw suki ko man nimo. No? Kagawad bikot kwita nda si Kapitan Parinyo na. Budgetino na ang kwan ang tamburong kay ang tamburong nga nada, no? Kay makomporme gini mga pumuluyo na da. Perti kagamay. Tinakitaan ta pa na suya sa una, ginasutsot pa na dati unyot lubaton da. No, ang tamburong para nga magkuan ang basura, kay ganamo damo sa basura. Kagamay-gamay mo. Isulod mong imo kamot, hindi gani kaigo. Ti amo na ang rason kung nga kung mag-awas mangid ang tubig diri sa kalsada, hindi makasubside dayon kay way sa balikan dito sa suba or may balikan magi sa tod, may alagyan man ang tubig pero tamaan ka jutay. Agi ang alagyan. So, kinanglan makutkot kita daya, no? Sa barangay abi mambal sikap ti istoryahon ng kwan ang tag-iya dra kay private property na da. Tugo pwede po tangatan di drainage para ko unta, no? So isak semana guro obra tapos na da mo.
Pila magtamburong kinanglanon sa dapagadto to sa Kriktuman, sa Suba. Di magdubo ko sa 20 man nakatamburong na. No? Di preparahan ta na kay para kung magbaha, maawas man gid kay natural na kami Suba da, maawas na da sa babaw, pero pag subside dasig-dasig lang. Amo na ng solusyon ta, no? Kay kabalo ka mo subong ti may mga gap na sa mga political group di subong sa Bacolod, ti daw medyo kwa na. No, budlayan na. No? Pero na akon initiate na lang barangay, no? Nga sila na lang na ang magasto. Kaya wala man na problema, questionon ka nga, tingin gasto mo ng kwarta, tinga ginasto mo da kaya para makabenepisyo ang tananda. Damo ang makabenepisyo. Pisaran nyo ba, arang sa aton nga monitor sa TV, sa likod ko na, sa Facebook, kita nyo na, sa mga nag-live sa Facebook, amo na sa taso ka tinerdugay ang tubig. No? So, hindi pag-subside gila yon, kaya ang tamburong, tamaan ka, gamay. Ang lutsan sa tubig, tamaan ka, damo pang basura. Nga nagaklag dira. Di kung dako na daang tamburong, hapos ang pagbalik sang tubig sa Suba. No? Kung maghunas, galing mo na problema ko sa tao sa unas, maawas ginaya. Basta damo halin ang ulan sa bukid. No? So, mo na lang ang solusyon naton da. Hindi pagmukita, ginasolusyonan ka mo man. Ara ng sesyon, ara ng ulubrahon. Do hindi, patay mag-ubra ka daw. Di ko sa mga labay-labay, gani nga maglastuhan, do nasig man ka mo. Puro ara nga ang concern agad para sa tanan, kasi mapuluyot na sa Carvic, kasi sa sentence sa subdivision da, hindi naton maubra. Di anong gusto ta? Madihon ta petisyon, no? Pero silang interviewon ta sa kapitan. Ako suggestion malang na. No, interview naton iya makabaran si Kapitan Kapitan Arturo Parino. 16 minutos sa kaligan sa tak ng rason sa gabi sa aton sa nga pagpalagad sa panatuntunan Zona Libre. Atag na kita pila ka mapanamdom, no? Pabalik nato report ni Bombo Dines Rubica. Nabulo naton ka report pa ni Bombo Liani Serminardo. Madriban sa aton sa nga pagpalagad pagkatapos gilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa atong saring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na. Ang nakaligat sa tak ng alas 8 sa gabi. O sige, this time, katoto report ni Bombo Dines Rubica. Ang pahayag, finally, nakasabat naman si Mayor Doc Irene Montilla, no? Sa sining issue bladra, no? Kaya nagligad sa mainit. Ang issue na daw ay kita naka-interview sa iya. Pero okay na lang na. Nakapadulong dito ang aton sining gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, kaupod sang mga team sang Capital Branch. Kaya na-interview si Mayor Montilla. Ini sabat, no, sa sining pag-ipit sa iya sang mga mga amangin alamon nga mga sagunang band members sa pagpumuno sa ila sining vice alkalde dira, no, si Vice Mayor J.R. Malabor kag magapapili man isa kontra pili mayor kontra sa incumbent nga mayor da. Di mapapili ka man ang gali Vice Mayor J.R. Malabor, amo pa rin ginhimo mo na gina-hostage mo pa ang mga pumuluyo sang banwa sa Isabela sa hindi pagpasar sang budget. Pakiman na iyan ni Mayor Irene Montilla, no, kung hindi niya mapasar ma-reenacted budget no, pero mula na galing ang serbisyo nga dapat ibalik nyo sa tawo madilatar. Di amo paning tunaan sang kaakig sang pumuluyo sa inyo da sang Isabelinyo, sang mga taga Isabelinyo, no, sa mga taga Isabela, no, pudlay na kay sa aton bala, no, kung ano ang aton nga kung ano ang aton nga mandate daw kag mismo mga obligasyon naton tumanon ta. Sila ko yung sampul ko lang gani tabo kay na Vice Governor Genaro Alvarez na inipit man nilang budget to, no, last 2013 election ti din sa ginpulot di kunti nanghampol gid sa Lampunaya.
sa iya man ihalin mo, no? Nga tinaga. O kay na personal sila sa tuanay sa administrasyon ni the late Governor Alfredo Marañon Jr. O di ba siya mo may tabo sa inyo da kag puluton kumustang kungan? Sa sining report, no, check na ton, no, mga kabanan, interview sa kay Mayor Montilla sa Banwa sa Isabela. Bomarinis, may gabi, press kamin. Halos 2 ka bulan kag tunga na bumupuan sula sa gyapon maaprubahan no sa nga Sangguniang Bayan sa nga Banwa sa Isabela ila sini nga 2022 proposed budget bumupuan sa aton kinapagpag-out sa kay Mayor Dr. Irene Montilla bumupuan ang ilagay ning budget proposed budget for 2022 is 271 million bumuponds no kay dala diri ang dako-dako nila nga alokasyon sa nasyonal no sa danon sang mandana sa Lonaw baton bumuponds ang ila subong ang ilang budget last year 2021 is 197 million lang. No? So dako-dako gini tadi para sa tuig 2022 no kay damo man gyapon sa mga budget o mga project nga punduhan sining budget abi bumponds. Apang ti sulugina kay Mayor Montilla nga ti way gid gyapon no kay kapilan sa gali kuno bumponds mag-attempt nga istorya man si Mayor o si Vice Mayor Renato Malaboro Jr. nga ma-meeting sila ma-meet up sila be. Podines? Yes. Pating sulato ng Governor Bong Lacson gidid ma Manila. Tiyo ay man to resulta to subong do 2 weeks na kahit bumpons na padala ni operasyon ni Governor Lacson sa kay Vice Mayor kag sa the rest ng members sang SP abi nga sa grupo nga hindi lang pag-hostage ang benepisyo ko ng kaayuhan para sa pumuluyo sa Isabela. Until now ay gyapon ni no bumupons ma-aproban kay suno si kay Mayor nga kapilan ako na nag-attempt nga mag-istorya sa ila sa kay Vice Mayor Malabor kag upod siya dabi mga konsyales nga hindi mas na may istorya sa akon kung ano ang dapat gimo kasi ang nabutang di sa Mayor ang naipit ang pumuyo hindi panghimanwa na correct personal ang naway nila kay Mayor Montilla sa isa man lang sa Mayor man lang isa ting kontra nila da pila kalibong populasyon sa Isabela ni yung gamal ni Mayor nga hindi ang naipit yang pumuluyo ay ang programa sang Banwa para sa pumulas presmente mga basic services nagkakapiktuhan kay ang budget wala mo actually ganing mga GO ganing gibupons since January 16 until subong yang adlaw ay gini sila masulduhan ha way gapon sila sweldo bumpons tamo na yung apelasyon ni Mayor Montilla nga magpanta matubangay may storyata na kay Sulbaron tani kay ngiti ang naipit yung pumuluyo sang Banwa sang Isabela actually po sin ko tinga until na do na stalemate gyapon kiti iba po sa liga interview naton diri sa Bumbo Radio si Vice Mayor Nato Malabor isa sa mga hambal nila nga isa sa mga rason ang ginapangay nila ang ngalan sa mga GO dito tumabalag kay ina sa kay Mayor nga ang SB gali nagapangayo man sang 2 million pesos dugang nga budget para sa ilaman niya sa Sangguniang Bayan. Dong 500,000 kuno to budget mo labi sa mga GO nila dira sa SB. 500,000 do na expenses kag ang 1 million another expenses. Siling ni Mayor Montilla Irene, iya ko na mula linambal no tani sang pagdiho naton sa budget sa Banwa ginambal nyo na tuloy gilubupons wala man sila iya kon utik before mag-end ang year October pa lang or September pa lang nagadiho na sa mga budget proposal wala man sila nag-upo dito ay man sila idurso kung plano nila kag sang plano ng ganiti sila may nagapato-pato sa sala nga ihaboy sa ila pero hindi niya kay Mayor Montilla iya nga sala amo statement yan ni Mayor. Tiyate singgin sugda na ang budget deliberation, why man sila ga-attend. Yate pinamalagya kung siya ga-attend, kay do tatlo man na ka-SB nga sa grupo abay ni Mayor Montilla. And the rest sa grupo ni Vice Mayor Malabor. Ang problema,
Kay ang eleksyon niya natural na magkontranay. After election, unite ka mo da, no? Kag magupod sa paghatag sang pinakamayo nga serbisyo sa muluyo niyo na. Correct, titi. Ara ka sa serbisyo, sinublang serbisyoan mo, ang mayor, ang upod mga SB, kung pumuluyo sa Banwa o syudad. Yung ko diin kadra. Mabumirang na sila, imbes nga ang kontra nila da iya, no, sa Mayor Montilla, bilog ng Isabela nga pumuluyo, mo ng kontra nila na subong. Kasi Pablo, ito pinato 400 ka GO to nag-marchatos ng ligan bulan. Nga, until now, ay kabato sa sweldo. Plus ang ila, sini nga pumuha nga dabi, mga pamilya, plus ang iban pa ng mga empleyado manda, no? Kaya iban mo kuti, apektado bumupons, no? Ang serbisyo. Isa ni Mayor, kung gawin mo lang gawin, tali sa ligan, gadiyon, tapad pundo, nagupod ka mo sa pagpatigayon tasing budget hearing, tayo ginupdan nyo, kasi wala basta ganit bupos ka tawag ka tambong, jujuring nga isa lang sa SB para hearing ng budget, wala man sila kuno gapakita, wala man sila attend, ano tasing tatlo lang ka SB member, ang alalam sila tatlo kay minority sila, wala majority, wala may mo. Yes, ni Mayor, muna mali natin, ang nanabutang di ang problema karon ang pumuluyo sang Banwa sing Isabela. Mamupons na kaya mo nagyapon, until now, wala gid, no? Sa budget is dito Mayor, mensahe lang sa pumuluyo sa Isabela, opdan lang siya. Pamuyuan lang siya, nga gabay pa masalagan ko rin yung mga membro sa ng bayan, nga mag-open lang ang mind, no? Para maprobahan na ining ila sining 2022 municipal budget. Bamupos. Pamatiantab lang pagpatag ni Mayor Irene Montilla. Oo, madamo kaming services that naapektuhan. Primarily kasi, di ba gamay lang ang amon Banwa. We have just X amount of regular employees. So, dako ang dependence namon sa job orders. So, right now, kung hindi magsulod ang job orders, hindi man namon sila mabasol kaya wala sila ginasweldohan. Going into 3 months na sila wala ginasweldohan. Kag ginapasalamatan ko ang mga JO na nagasulod, maskin wala sila sweldo. So, paano karon ang basic services sa Banwa sa mga pamilya? Well, sa Subong, very limited ang amon resources. So, ginatingwan lang namon na makahatag sa mga kapangayo. Kaya wala man kami kapili. Pero hindi kami makahatag ng damo, kag dako. Kay broken service ang first 2 weeks of January. So, since January 16, hasta sa Subong, wala pa sila nakabaton maskin any amount para sa ilang serbisyo. So, paano Mayor, until now, ay passing may nahimong decision between sa executive, sa himo kung sa legislative, win-win solution para sa tanan? Oo, ang ordinansa to pass the budget for this fiscal year has not yet been approved. Kapangita ko ng paagi na makadialogo sa ila, kay hindi man sila gustong magdialogo sa akon. Even if I try to extend, the olive branch and ask them ano ba talaga ang hambal sa akon. This was during the peace treaty last January 28. I approached Vice Mayor and Silingko, madayalogo ta. Kay kaapektuhan na tanan sang sinina hindi nyo pagpasa ng ordinansa. Ang hambal niya sa akon, ako presiding officer lang. So kinlanlan ko ang consensus ng Sangguniang Bayan. And I said, total, ari man ta diri Subong, pamangkuton naton sila. Kung willing sila magdialogo para maresolbar ini nga issue. Galing kay nung ginahambalon ko sila, wala speaking them, amat-amat silang palagyo. So, hindi ko sila mapilit kung hindi sila willing na makidialogo sa akon. But I've always told them my door is open to dialogue with you. Okay, nabaton ko ang sulat, nagapangayo sila 500,000 for their job orders, another 500,000 for I think their publication expenses, another 1 million for something. Ang suma total is around 2 million. This would have been okay, tani, if
they had attended the 4 budget hearings that we had called last year. Because now, gusto nila, we revise everything, masugod tayo from the start, when we had done this previously. So my question is nga, hindi ka mo nag-attend nung tiempo na nagahimo tayo ng aton budget. Kung hindi ka mo ma-attend, buot silingon, hindi ka mo interesado. Subong na tiempo na para usaron ang budget na ginhimo naton, hindi ka mo, gusto nyo i-revise naton para lang sa inyo. Hindi man na patas para sa iban we were all ang budget, ang mga kapitanes, ang mga department heads na tanan nag-ugyon para lang makahimo kami ng budget. Now, 3 months into the year, you want us to revise it? Hindi man na yan fair, di ba? For this year, including because of the Mandanas Garcia ruling, we reached around 271 million. For a second-class municipality, that's substantial. We can cover a lot of the basic needs. But right now, working on a reenacted budget, hindi namon magiho ang 20% development fund for the barangays, and neither can we pay our contract workers or our job order. Around 197. Anong reason nila, Mayor, kasi i-revise ang budget? Because nga gapangayo sila na extra 2 million for the Sangguniang Bayan Office. They want that. But hindi sila naghambal sina nung gahimo kami ng amon budget. Kaya wala man sila gapikita. Yes. Kung tayo ma-resolve ang problema nyo, kaya kung hindi tayo ma-resolve, kasi pinabutan ng end of the year, why kita sa budget release? Muna gani ang problema, kay di bala, Executive Order 138 states that we have to devolve. It's mandated. We have 3 years to devolve. Pero, we're on our tapos na halos ang first quarter, hindi pa tayo gasugod. So, this will backfire on all of us. It will be to the detriment of the town kung hindi tayo makadevolve. Ang maantos diri ang mga pumuluyo, di ba la? So, we will not be able to move forward if we do not get to approve the budget that allows us to devolve. After some litter ni... That ko na ma-agree sila magdialogo. Because without dialoguing, how can we move forward? Are you willing, Mayor, na maghatag ng inapangayon nila nga 2 million? It depends on our dialogue. Kung feasible. Kaysa subong nasagad na namon in the budget that we made ang 267 million. So di namon pangitaan ng 2 million nakuhaon sa ibang budget para lang ma-appease sila, di ba? That's not an easy thing to do. Kaya makulangan naman ng iban, di ba la? So, it will depend on how we dialogue regarding that situation. So, may accuse the person, Mayor, na they are asking the listing sa mga GO. Basically, ilaman yung statement ni Vice Mayor. Yes. Daw mo na ilangan yung focus kung nagis dapat na mag-approve sa budget. Okay, my question there is, what has that got to do with approving the budget? What has that got to do? In fact, meron pa silang sulat sa ako no give me the legal basis of the AirPat program. So I told them, you read. Because that's a national program, hindi ko yan inimbento. Diba la? So, read. They're asking for the programs of the GAD budget. Open the annual budget. Nakasulat man na tanan. They're asking for things that are sometimes obviously already incorporated sa annual budget or for things that have nothing to do with approving the budget. So clearly, meron silang desire to prolong this, to stretch this. Akong advice, let's be more patient because sa subong nakagapos ang kamot ko, in as much as gusto ko kamong buligan, limitado ang akong resources, limitado ang mahimo ko, and maybe pray with me so that our Sangguniang Bayan members will see the light and decide that this is really for the good of all kung mapasa nila ang ordinansa to approve the budget. So may ginapangayo nga 2 milyones pesos sa Sangguniang Panglalawigan, Sangguniang Bayan. So paano nang ihatag kay sa pagkuan sa budget? Ay man sila siguro nag-ayo dati ano nila ning 2 million pesos? Kay wala sila
pagdihon sa budget, wala mo lagi endorso kasi mga ayo kami debate 2 million kay 500,000 sa amon nga GO manda. 500,000 sa amon 1 million sa amon. Tiway man sila. Tapos yes. Nakuha ko ng punto ang rason ko nga no? Kay gamito naman nila nga wala sila gintagaan budget. Tipiton man nini pagipasar. Amo na nang istorya tapos na. Tising ko gani mo post kung why gid man pundo. Ari lang simple lang mo. Ipasar nilang 2022 municipal budget. Supplement na yun ang 2 million Tignan mo po. Simple lang Di paano may supplement ka pwede ka pasar sa budget. Ang Vice Mayor na si punon man. No? Tapos ulangan pa sa mga SB member da nga daw may mga edad man daw i-mention ti mo na guro ilaya pag siling wala na lang ti mo na siling tate. Di na sang kabasa na sila sang bilog nga kwan sa local government code. Nga pwede na sila papasa supplementa budget kung gusto nila. Pwede gibuposit kay mot ano pang mga rasones direti siling ko ang pumuloy kasi si Belamos mong gangla until now matapos na ang first quarter why gapos la budget dira sa ila siling badwa kung pila ito ko mga inuring-uring to na batian ang solusyon sila guro sa maabot nga Mayo 9 gamot kanang butsingon nila sina tumo sila nga masulbar ang problema Di paano kung butong sang tao da kay ginipit yung ganing tao? Ya, pero nagana tinipindi sa kwana. Pumuloy sa Manwas sa Belas, siguro matag naman to klaro man to ang payag ni Mayor Ail Montilla sa sining problema nila. Sa side as a executive head sa nga banwa sa kuha kalista sa mga SB member to. Sa sino mga SB member sa bilad nga daw kung matig-agi ulo. Isa-isa unta ning guro sila interview ay. Ati, way problema po po missionon tala na paal taning mga membro sa yaton na balaan sa Matsaga, si Mayor Malabor ka panginluwas, may siya presiding officer lang ko di. O ti sino galing kapaganot ng mga SB member? Kaya ginagaling po po nag-comment si Vice Gov nga si Vice Gov, si Governor Lacson nga I'd like to correct yung statement ni Vice Mayor Malabor nga hindi sa magambal nga presiding officer lang ako. Sila ni Vice Go, ni Governor Lacson, yati as president, kasi may power ka, may poder, kaya nga i-convince mo kanya pamuluan mo dapat mga konsyal. Siya nang mamando, dagay siya nang mauyat timunda. Correct kay siyang presiding officer mo, siyang vice mayor, siyang leader siyang mga konsyal. Tapos tingabal gina ni Governor niti, isa magambal nga presiding officer siya, may power siya, may poder siya, may kinamatarong siya nga patag i-konbensyon ang mga membro ng SB kiti ining budget di may upos para sa kay mayor, di may para sa tatlo na mga konsyal, di may para sa ila na bulsa kay para niya sa pumuluyo sa banwas ng Isabela. Stage bumbod subong ang mga isabilinhon mga pumulo sa banwas ng Isabela nga muna karon nagangla kay until now wala pa sang budget ang ila banwa. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat kay Bombo Dennis Rubica. Mga taga Isabela, desisyon na kamo sa Mayo 9, May kuha na kamo may ara na kamo giya. Akon, naubutang ka muna sa mga mga local officials ng mga competent, may alam, may tinindugan, hindi isaon, kag hindi pamulitika ang obra niya, kundi nagaobra sa iya matutuod nga obligasyon. The most of all, hindi sipunon. 48 minutos sa nakaligan sa takna nga sa 8 sa gabi. Triman sa ato sa ringa pangalagad ano ginubi ka dako na ng Isabela nga daw umuning pagpasikat sa mga SB members daw. Isa-isa unta na di bala sila bubo rin si J Panguwa ablang mga number mga ngalan nila. Para taon ko may matsaga guro may mga edad na nimo although may mata naga question sang capability nyo pero ang kuan bala namin na pamutang dira mga hubines bala nga may nalamon nga nagapangibabaw sa pinsar nila serbisyo. Hindi nga crab mentality ang muning batasan sa mga Pilipino nga hindi madula until now. 48 minutos sa kaligan sa takna nga alas 8 sa gabi. Check na si Bombo Yanis Elminardo.
No, tatong rally buwas ka may rally buwas diri People's Rally ang grupo ni Vice President Leni Robredo. Kag ni Senator Kiko Pangilinan iyang running mate no sa pagka vice presidente sa palabuton nga may 9 nga eleksyon. So hibaloon ta iya makabanan no ang inima preparasyon sa part sa ato makaprisan kamusta sa seguridad no nga pwede nila iya makabanan mahatag no sa bahin sang aton sa nga makauturan nga magatambong. So expected mga 40,000 no 40,000 more or less no ka mga pumuluyo ang matambong no. So volunteer kuno ini di okay bisan ano pa na basta kay inyo ni rally tinyo na. So liga dum tuman ninyo may nagpakawya to black kay sa to Bongbong Marcos ato ya bastos na gito ya no nga supporter man ni BP Lini no ti siling ko to gani sing ko ti kun maabot tabi di rally sa BP Lini sa Bacolod kay bastan kamo no matjag nyo. Pero may nagwa subong kuano halata ang kuano gani nang brutal gani nga naga publish sa iya social media no nga ready na kuno aksidong isabya kay BP Lini. Mo hindi man Paino na hindi nila pagsapakan na kay si Vice Governor Jeffrey Ferrer isa sa mga leader diri nga nagakampanya sa kay Bongbong Marcos leader sa probinsya no nagkasiling mga nitindi na lang na pagsahuton. Paino na lang na. Pero may akigid niya. May mga nag-advise rin nga mga BBM niya. Ako BBM ko supporters pero kung pwede nyo na paghimuan na. Sa akin post pala naton sa aton nga nga Facebook, no? So nagapang-advise lang BBM man kami pero hindi nyo na napaghimuan. Na disiplina naman to, no? Mayroon na kay nabalaan tablang kolor. No sa mga supporters nila basi magdaog pakuloy magdaog sa BP Lini basi sobra pagit pagwaslik poder ni nila no. Ang ako lang iya balang fair balang nga eleksyon why na tayo siling nga magilaw kamo ya mga supporters lang kamo wae man na sa mga magdalaog ni no sa mga supporters ni Bongbong kag ni Lini kay dong away kuno kay Bongbong lang kay Lini basi makibot kamo lumusot si Lyudi de Guzman atakaan tawo pilian na sa ari ay no. Kasi kibot ka mo, lusot si Pacquiao, lusot si Isko Moreno, lusot si Lacson. Amo nang halungan nyo no? Kaya kung isa daw, takaan lang tawo, no? Do hindi, na makabanan ka, kuhan nga silang pilion, tapan sila ba sa umuman Japon? Dirita ba sa lain, no? Gin-check na naton ang preparasyon sa mga kapulisan sa seguridad, no? Sang aton siniya, no? Nga mga kapulisan diri sa pagpatuman no kay siling ko gina may posibilidad nga ikwan no ay pagsarado mga dalanon kag makakuan kita traffic especially na buwas sa Araneta no sa Lacson posible magutok-utok ang aton nga trafiko dira. Sekta ang report ni Bombo Liani Sir Bernardo interview sa kay Police Major Lister Liada. No, si Sir Major ni kun Lieutenant Colonel na. Lieutenant Colonel Lister Liada no ang Operations Branch Head no sang Bacolod City Police Office kon sang BCPO. Pila ka pulis nga deploy. Bagay ti ang rally nila to sa Lilo ti nangin kuan man to no nangin matawhay man. No, so buwas may coverage man kita limpag abot niya dire hasta nga ti masugod ang ilang rally dito sa bahin sa Paglaom Sports Complex no. Ang pala ang Paglaom Sports Complex diba sa Negros First Service Center, di ba mo na ang kabukusan, oval na sa una mo. Pero gipatindugan sang gipatindugan sang Negros First Service Center, no kag ti nagamay-gamay. Pero dito sa portion sa lapit sa may sa may NOHS, no didto na ang didto ina ang ining nasabit iya makabanan nga venue. So ti hawan-hawan sini gani ti mayo gani na no kay nalimpyuhan nila to no do naghawan man ang Paglaom no sports complex. Sige Bombolet okay na no si Bomboliani check nato na sa piya kalinya si Bomboliani Sel Bernardo out sa sinang report. Bombolian may gabi press kami.
Yes, sa Bambo Falls, nakahanda na ang Bacolod City Police Office sa Bambo Falls para sa buwas nga patigayunan sini sa Grand Rally ni Vice President Leni Robredo kag kasubong man ang iya sining nga mga colleagues sa Bambo Falls kon mga senatorial candidates which is nag-augment ini ang tanan nga mga personnel sa Bacolod City Police Office nga yara sa may kada police station na Bambo Falls no kag ginasigurado gid ini nila ang security dira sa may paglaom stadium Bambo Falls sa diin dira no patigayon gid mismo sa nga Grand Rally buwas nga adlaw sini so mayara man mga rerouting pero ginbilin ini nila no sa management sini sa nga bitaw which is Bambo Falls so mayara mga private mga private vehicles going south Lacson no dapat mayara dira nga nagsirado nga mga pipila ka mga alagyan no kasubong sa may Hernais kaga sa may Araneta Street medyo Bambo Falls no magutok-gutok ida o kana expect gid sa mga kauturan naton boss nga medyo magutok dira kaga nagabilin ini si Police Lieutenant Colonel Aliada nga kung nga pwede lang Bambo Falls sa mga mag-atalambong binasa nga Grand Rally no nga makalakat lang sila o kung mabilina sa salakyan bala kay ti buwas na daw expect gid ini nga basi wala sila parkingan paglabot sa mismo nga destination na sina Bambo Falls so ang ini ang mansilingan ang Hernais patuo kada sa Lacson kag lapos ka Bambo Falls sa may Rosario bali amo ini ang rerouting no tapos patuo ka Gatuslao going na ni sa may destination kasubong man ang Bata Banagoya Mandalaga no ang gamiton ni nila ang ila lang old route sini Bambo Falls no ang alihis downtown so going man ini amala ni ang siling ni Police Lieutenant Colonel Yada no nga likawan lang ni nila Bambo Falls ang mga mayara nga may mga sirado o kung medyo magutok-gutok no kung diin sila pwede kaya may mga bitaw man na buwas o kung mga traffic enforcer pagid nga nagabalantay kang i-guide kung diin sila maagi Bambo Falls no kaga nagapahanumdom gid ini si Police Lieutenant Colonel Yada sa mga matambong buwas no sa rally nga masunod gini sila ma-abide sa pagsulundan sa mga protocol nga ginapatuman na diri para sa katawhayan man kag kalinungan sini Bambo Falls. Yes, sa Bambo Falls para sa dugang nga pahayag pamatian balay naton si Police Lieutenant Colonel Lester Yada. Sa sining inyong preparation regarding sa deployment ng personnel sa mga rerouting ang sinisir kag sa mga kadiin sinisir na plastar ang mga personnel na gipang-deploy sir. Nang with regard sa atong rerouting no sa atong activity buwas, baligin to gana naton sa atong traffic management ang pag-route sang dalan in coordination man sa atong sa Bitaw sang City. Yes. So sa pagkabalo ko, may ara kita closure sa may Lisares, Lacson, and then sa Hernais, palibot lang sang Paglaom Sports Complex. Yes. Then sa mga nearby nga mga streets naton, gin-designate na sang bitaw naton as parking area para sa mga makadto sa mga audience sa activity sa Paglaom sa hapon. Yes, sir, mga pila ni sir ka mga personnels ang gin-deploy o kung tanan gini sir nga nga police station ginkuhaan sa mga personnel para mag-augment sir. Yes, lang nato no kay we are expecting a large number of crowd so nato ng aton deployment nag-create kita sa mga task group nga ginalidan sa ato mga task unit commander. So may ara kita area security nga among in charge sa sulod sang pag-manage sang crowd control dira sa sulod sang Paglaom Sports Complex to include sa aton nga entrance exit dira sa cyber center ayon. Yes. Then may ara kita gintukod man nga perimeter security amo silang in charge naman sa mga security outside sang Paglaom Sports Complex to include ang mga parking areas naton in the vicinity.
So, aside from that, may ginara kita pang-deploy nga covert security man in coordination na sa PSG naton kay since activity naton is PSG controlled man siya. So, kinahanglan sa gid ma-coordinate man sa ila kag depende kung anong ilang mga requirement. Nag-coordinate man kita sa Bureau of Fire and of course sa ambulance nga muna in-request naman sa organizer nga dapat may arain kita in case of emergency. Yes. Sir, kamo dira sa may Bacolod City Police Office, sir. Hoping o kung nag-aasa ka mo, sir, nga buwas daw medyo madamo-damo gin man ang crowd diri sa may Bacolod. Yes, ginaano ta karga mo na pangayon kami diso sa aton nga mga tagpalamati nga buwas sa hapon as much as possible i-avoid lang nila ang dalan sa Lacson, Hernais and Lizares to include sa Araneta tubang sa Nginoy-Ches kay expected na ginadano crowded na dahil aton nga mga salakyan and that would cause ang traffic sa area man. So, may ara pa makita nga mga ibang nga dalan, parehas ang circumferential. Kung gusto natin magtabok sa south portion sa Bacolod, at the same time, i-use natin ang diri sa may nakturan, sa may Singkang, tabok dito sa may Barangay 35, no? Tapos sa Brestco. Para makaiwas kita sa traffic congestion naton. Sir, so far sir no sa area sir, posible sa area nga masakupan sini ko nga diin man magpatigayan maglakat man da sila or ginatawag ni nga caravan or motorcade or grand rally sir, may naga-secure gid nga mga kapulisan. Yes, so far why kita sang as per coordination natin sa organizer, why sila sang caravan, wala sila sang lakat or marcha na going sa venue. So, ang ato nang kita nga concern is ang activity sa muna nga sa buwas sa hapon, which is inside sa paglaom. Sir, to clarify, hindi na sila maglakat from Capitol Lagoon going to venue, sir? So far the way may gin-inform sa ato ng organizer. Previously, may ara sila plano but then do something na may changes sa nila kay gina-consider Manila ang mansang city and ang init ng panahon. Yes. So Sir Yada, lastly sir, ang mensahe na lang sir sa mga posible nga mag-upod sa Grand Rally sini sir no para sa kalinungan ng sa isang tanan. Yes, so sa atong paglamati nga gusto magkarisa sa Grand Rally buwas no. Ginaano lang namon kamo nga muna mag-abide lang sa mga regulasyon naton dito. Naton nga expect ta gina nga may frisking kita sa mga entrance exit and kung sa mga salakyan as much as possible hindi na sila magdala sa mga valuables nila just para hindi na maka-imbitaman sang ibanda nga may malaing sang tinutuyo no. Kaya mo man kung pwede kung lapit laman ang ilang panimalay sa activity area naton, lakto na lang nila kay total hindi man sila gyapon ka-park in the vicinity mismo sa Paglaom Sports Complex. So definitely malakapit sila halin sa Araneta, Lacson, Lizares area. Okay, sige. Klaro Bumulyan. So, ang mga Bambo fans, no? So, buhat sa mga naghawan man ang Paglaom Sports Complex ba? Gani Bambo fans, kaya ang mga volunteers ni Balanon, ni Vepeleni, so nagamatamat, ini sila pananinlo sa nga nagliligad pa Bambo fans para sa preparasyon. Sige. Kabay pa nakat-up nila na ang mga lugar kay hindi ta gusto nga magbati ta reklamo buhas nga napabalota na ini early. Yes, so correct na Bambo fans. So, what, kabay pa, manging malinaw kagamatawhay ini ang patigayunan nga Grand Rally. Sa Bambo fans, para sa pagpangalagad sa Zona Libre, ni si Bombolyan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombolyan ni Zil Minardo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa alas 9 sa gabi. Matentan puasa. No,
ang rally dira sa bahin sa Paglaom Sports Complex. Sige, ante sa magtakop may isa diri nga nag-comment sa linya Pons, good PM, wala man ko sa may ginapilian both sides no sa issue parte sa Isabela. Mambal ko lang kung ikaw masweldo ka sa tao mo nga wala pangalan, mabayad ka, gapamati masa kuno sa issue. No, di ba? Sa issue, guro man, guro ang isa, basi, Paul siya. Tiyari na lang, No, sir, ang accusation na although nabatian taman ni sa part sa mga SB members, kay Vice Mayor JR Malabor. No? So, ining siling ati masweldo kuno sa may mga ghost employee kuno, no? So, ang mayo sa ni taga-anto obra ang sa Bayan members sa Isabela, isa-isahan nyo ikuan ninyo, no? Kay total gitagaan naman kamuda sang numero, no? Sang mga GO, kung pila na kabilog, isipan nyo kadadlaw kung pilang obra da. Para madula, bla kay karon maghaw-maom na tani nga siling magasweldo to sa tawo nga hindi makita, wala pangalan, di iya, hulog na iya sa, mas Paul na iya, sir, kay kutso-kutso na iya mo. Tinagambal man ng mga SB members na nga may mga ghost employee, pero di nang ebidensya. Manang pamangkot da, no? Sili ko na gani, kung naka-insindi mo ka-issue, no? Kung may mga balasihan na da ang mga SB members against sa kay Montilla, kaya ako kung may ginapinan di, no? Ang serbisyo sa tao ding akon nga ginapakigbato. Di ba? So, di ko may mabinensak mo da pailin yung kaso. Nga may mga ghost employee da. Di kami nga wala kami di sa Isabela, nagabato na kami di report kag facts about kung na supported sa facts na, no? Mga interviews o kung ano. So, kamo nga taga Isabela, kamo da, alin sa Vice Mayor Malabor, mga SB members, prove it. Adlaw isipan nyo, pilang GO tong number ginhatag ni Mayor Montilla. Isipan nyo kada daw kung nagatrabaho na da kung wala. Kay kung wala na da sa may nagatrabaho, kag sobra sa ginhatag yung number, ghost employee na. Di kamo ganit dira, may mga nagagiho gali sa mga lihok ninyo dira, ha? Para nga mangin mangin bastante ang inyong kwanda nga mga ebidensya. Mas Paul ya kung nagapatok-patok istorya nga wala kami ebidensya. Amo na nang klaro da. Ako sa lingkod nating against with Mayor Montilla, nating against with Vice Mayor Malabor. Ang ako niya is issue-based kita. Kag wala kita sa magidadampigan diri. Kung anong trabaho ta, misyonon ta. Klaro? Hindi na maglabot pas bulan debate tadi. 6 minutos na kaligan sa taknang alas 9 sa gabi sa ato sa ringa pagpalagad. Alahalan sempo naton, no? Standby na sa Santos ng Rosario. Masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ayon agad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary.
We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, na makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga